Sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong na sa bilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nga mo sina. Daw hindi naman normal ina. Gusto ko gid mahibalan kun nga ang nagasubong ako sina. Apang alang-alang man nga mga lipay kita tungod lang kay kinahanglan ko. Hindi ka magkabalaka. Pangitaan ko sang sabat ina. Kag kung paano mabulong. Pero sa subong, amo lang anay sina. Kaya hindi man namin sa lawas ang tao ang sobrang kataas ang temperatura. Pero paano kung wala ka sa mood? Ako? Never akong madulaan sang mood kung ikaw ang kaupod ko. Bisan san bisan diin. Ari lang ako sa loyo mo, love. Tilawan na binaton nga isugid ini kay Marie. Sige. Kung ina ang gusto mo. Ano? Oh, nga doon nakibot ka gising gitsugin namon sa imo, Marie. Kataas pa naman sa panulo ko sa imo. Manyakis ka man gali. Ay, Kaya, sangsan o pa nangin bulong ang sex sa hilanat? Mangin doktor ka pa naman. Wala mo man lang balaan ay ginpainom sang bulong para sa hilanat sa Hazel? Hindi gani. Magpahulom sa mabugnaw nga tubig? Natilawan ko na ang tanan nga ina. Antes pa kami nagkilalahay, Marie. Pero wala sang epekto ang bulong sa akon. Hindi ako madutlang sang bulong. Nagpahulong man ako sa tubig. Apang ginsipon lang ako. Wala makuha ang kainit ni ginabatsyag ko. Uy, hala ka Hazel. Basi kun amo na inang paagi sang aswang nga naluyag sa imo? Ginaganyat kaniya paagi sina. Ginagamitan kaniya sang mind control para nga madamgo mo siya. Kag panumdumon mo nga makighilawa sa iya. O galing, sorry na lang siya. Kay iban ang nagapulos, no? pilya kagid bala, Marie mo. Kung hindi ko lang ikaw palangga nga abyan, ikaw gid ang i-blind date ko sa aswang. Uy, ari na galing darling ko. Mauna na ako sa inyo, ha? Sige. Masulod naman ako sa classroom ko. Sugaton ko ikaw karon. Kag palihog. Hindi kagid maghalin kung wala pa ako, ha? Kag pananglit nga wala pa ako o kung malate sa pag-abot, sigurado hagid nga ara ka sa guwa sang classroom para makita ka sa mga tao, okay? Okay. Oh. Hala, Justin? Hindi ba nga si Ada inang nagapasulod diri sa kantin? Siya matuod?
Nagpungko siya sa lamisa sa unha naton. Kagkasakit sang panulok niya. Oh. Hala. Daw may namutikan ako nga hindi amo sa iyaw. Daw lain ang dating niya sang magsulod siya diri. Do ka misteryoso nga hindi ko man mahangpan. Sadto, kikaylok siya. Apang subong niya, oh. Lain ang hitsura niya. Itom ng iya lipstick. Kag ito man ang eyeshade sang iya nga eyeliner. Kag ang eyeshadow niya. Kag nag-idas ang aritos niya sa iya dulunggan, no? Kag may ara man sa ilong niya. Kag sa idalom sang iya bibig. Hazel, dali na. Basi kung malit kita sa klase mo. Ah, sige. Dali na. Ay, Justin. Hmm? Nagabusong bala siya? Siguro. Kaya daw nagtambok siya. Nagdako ang iyat yan. Apa nga amo ko siya sito kadako? Daw ara na siya siyam kabulan ang ginabusong niya sa kadukuon sang tiyan niya. Hala, si Lemuel. Nakita ko siya nga nagatindog sa unahan. Kagkatalong sang panulok niya sa amo ni Justin. Oh, nga hinali ka lang nagipos. Anong problema? Hindi. Ang animal? Nakita siya ni Justin. Ari mo giday. Hindi! Nga, Pabayi siya. Basi kung pinsaron sa mga estudyante diri, nga ikaw pa ang nagapang agrabyado kung sulungon mo siya. sige. Mapadayon kita. Hi, Justin! Esther? Ginatulog niya akong babaw hidalo mo. Anong problema? Ginuwahig niya ako. Justin, madungan na lang kita Ato bangay man ang classroom naton, hindi bala? Nag-appreciate pa siya sa kay Justin. I'm sorry, Esther. Idulong ko pa si Mrs. sa classroom niya. Mrs.? Sino? Siya? Mrs. mo? Oo. Ako? Oo nga Kintiklod mo ako? Nga Maangal ka? Kung Mrs. mo siya, Justin, nga wala ka mo sang wedding ring, aber? Anong labot mo? Gat-iton pula siya. Hindi, Hazel. Dali na. Bayaan naton siya. Tandaan mo, Justin, ha? Mangin akon gagihapon. Ngay mo eh! Ari na kita sa classroom ninyo. Ka mga weirdos ang tao subong adlaw Bunggo kay Justin. Si Lemuel? Animal. Ginhod niya ako nga bunggoan sa likod. Anay kagani? Hindi na lang. Pabayin na lang si Justin. Madali na. Anong ginkuot mo sa imo bulsa? Ari na. Ang botelya nga nasudlan sang lana? Makatilingala. Wala ini nagbukal? Ano? Ang buot silingon, hindi siya aswang? Hindi pa kita sigurado. Mamangkot kita kay Larry, bahin sini. Sige. O sisao naton siya kung bala. Nagapalyaman ang lana nga ini. Sige. Basta, ang gintugon ko sa imo ha, hindi mo gid pagkalimtan, palihog. Hindi gani, sir, Bye. Bye.
Grabe man ba? Tunga sa oras na ang nakaligad. Apang wala paghihapon makaabot ang teacher namon. Ano ba lang natabo sa iya man? Siling niya, sang katapusan namon nga pagkita ay. Temprano pa siya kuno masugod sang amon exam. Apang tunga sa oras na lang nabilin sang amon klase, oh. Wala pa siya gapon makaabot. Ginapasalig mo lang bala ko, Hazel. Hala, si Limuel. Ari siya gali sa likod ko. Ay, paano siya nga nakapalapit? Kag nakapungko nga wala ko siya mabatsyagan. Siling mo. Atagan mo ako sang kahigayunan. Amoy ng hambal mo. Hindi bala? Apanganga nag-upod ka sa lalaki nga to. Kag basta mo lang ako agin bayaan. Kaula mo lang gani sang patag. Kadugay sa nga akong paghulat. Kadugay sa nga akong pagpangaluyag sa imo. Gali kaya muhon mula ako sini. Hindi ako magsapata. Kay nahuy ako mga pagbalikid sa iya. Tungod ginaako ko. Sala ang ginpuhat ko. Ginpasalig ko matuod siya. Kagsang nag-abot ang tion, ngatagan ko na siya tani sang kahigayunan. Basta ko na lang siya nga ginbayaan sa ire. Pero, paano ko pala matadlong ang sala ko? Hindi ko siya masakitan sang tuman. Ano palang buhaton ko? Para nga hindi na maglain ang buot niya sa akon. Gang wala ka nagasabat. O, kukuhan, patawara lang ako. Hindi ko hungod nga masakitan ka, Limuel. Nga subong sila, Hazel. Ay! Umay! Hala! Hinali lang naglapitay ang amo na wong. Umay! Paano napuwat niya, ina? Ara lang siya sa likod ko, kaina. Oh, Diyos ko! Aswang gid ba na siya matuod? Gusto ko nga magtindog. Apang hindi ako makahulag. Kag nga amo sini. Wala man lang nakatalupangod ang akon mga classmates. Bago mo lang siya nakilala. Kinahigugma mo dayon siya. Ayaw mo lang ara sa iya nga wala sa akon. Ano ba lang nga salang nabuhat ko? Nga siya ginpili mo. Kag hindi kay ako. Hazel. Nagibi siya. Samtang ako. Daw istatuwa nga nangin apa. Kag hindi makahambal sa gusto kong ihambal sa iya. Ako ang dapat mo nga piliun. Tungod pariho kita. Isa lang ang aton kaliwat. Kita ang bagay sa isa kag isa. Ano nga pareho ang aton kaliwat? Anong ginawakal mo, dira? Palihog lang, ha? Ma-review pa ako. Kung mahimo, bayain na ako. Please. Hindi mahimo nga magsalang lanamig. Bisan pila pa ka metro ang kalayuon sina. Basta malambot lang sa imo panulok ang aswang, mabukal ginaya. Kung hindi aswang ang naluyag nga ato kay Hazel, sino? Larry, ang matuod. May isa pa kami katuyo sa imo. Ano na, Sel? Madali lang, ha? Kay may kuhaon lang ako sa akon bag. Ari, oh. Diary? Abe? Dayari ina isang iloy ko.
Gintilawan na namon nga buksan ina. Apang bisan martilihon pa namon. Hindi gid magguba ang lock. Gusto ko tani nga mangayo sang bulig sa imo Lari para mahibalaan ko ang kaundan sang dayari nga ina. Anika, Ginahimutaran gid niya sang maayo ang dayari. Nalantaw niya ang tanan nga anggulo. Mga biyanso daganyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa atong sugilanon di sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kamugang. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo
Ano ang dulot sini sa aton ikaayong lawas? Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung Kung ang hampang na basketball mo ang mas ginakakunyagan natin.
Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Alora, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa ato pratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Kadasig sang hitabo. Natugyan kong kaugalingon ko kay Crisanto. Kumusta ng pamatsyag mo? Okay ka lang ba? Okay lang ako. Sigurado ka? Oo. Hindi ka lang anay mag-ubra, boss. Magpahuway ka lang anay. Hindi pwede. Basi ko matingala sila eh. Matingala pa bala sila kung isiling mga malayan ng pamatsyag mo? Kaya ko man ah. Sigurado ka? Oo. Anta, sige na. Magtulog ka na. Ah, sige. Good night. Good night, babe.
Nagwala na diri sa akong tupad si Crisanto. Alora? Ara na! Mailis ako. Kagbuksan ang puwertahan. Handa? Pasensya ka na ha. Bago na ako nakabugtaw eh. Nalingaw abi ako sang basa kagabi. Ay, kaya amo gid nang ginahambal ko sa imo. Pero may kabi nang gabasa sa mga pocketbooks nga ina eh. Pero kung sa bagay, hindi ko man ikaw mabasol. Kay bisan ako, adik man sina. Mabakal nga na ikaw sina sa banwa sa Sabado. Mahimos na ako. Makaabot pa bala ako? Oo Karon pa man maabot ang truck. Kamang pasalamat ka. Kay aga pa ako nagbugtaw subong. At sige ihanda ko ang pandesal samtang nagapaligo ka. Salamat. Leda? Nga ginatulog mo gid ako. Mahigko bala ako sa nawong? Wala. Dulain lang aura mo subong eh. Dason, di pa yuhom-yuhom ka na subong? Ano? Yudi ha. May inspirasyon ka na siguro no? Buing. Nadumduman ko lang ginbasa ko nga pakitbook Ay, saan upaayan ako makakita sang lalaki nga gwapo na, manggaranon pa. Inang higugmaon ako sang tampad, kag mahawas ako sa kapigaduhon. Lida! Umuntatiin ay sasagat pahulam sa libro kay Alora. Itok? Gisebyo? Ano inang dala mo? Bulak sang waling-waling ginpadulong ini dito sa villa. Aba, oo. Sige. Idulong ko ina dito, Choy. Basi kung makita ko dito si Crisanto.
Wala gid ako magsala. Ato siya nagapungko sa idalom sang paho. Palapitan ko siya. Aring mga bulak ko. Ginpadala ko no diri sa villa. Akong nagpadala sina. Ha? Anhon mo inihaw? Ihatag ko sa pinakamatahong nga babae dira sa villa. Si mama mo? Sa imo. Ano? Ikaw bala mo? Dali ka. Magupod ka sa akon. Basi kung pangitaon ako. Anong pagdumdum mo? Pasugtan ko ikaw nga magtanom sa bungadlaw? Pero... Kapos lang maghambal nga may ginsugo ako sa imo. Hindi ka magkabala ka. Wala sang tao diri sa balay. Nga ahaw. Sa diin sila haw. Ato sa syudad. Kag masako ang tanan niya kabulig. Pero basi kung makita ako sa mayordoma ninyo. Wala siya diri. Ginsugo ko siya nga mag-hiking. Hindi wala ka sang dapat nga kabalakan. Kari ka. Ay, Crisanto, ibutang ako. Nga ginakwat po ako, Dito ko ikaw ibutang sa akong kama. Nakaibala ko. Nang kinahanglan mong pahuway. Gani imo subong ang kama ko. Ikaw, ha? Diri ka lang, ha? May kuwaon na ako. Hala. Ang ginkuha niya sa drawer. Amoy nang suludlan sang kulintas nga ginhatag niya sa akon. Ibutang ko ini sa liog mo. Ha? Madali lang. Ginbutang giniya sa liog ko. Si? Bagay si mo. Gani, batunan lang ini. Oo na Batunon ko na. Pero, paliyog na lang hukas, Pi. Nga pa. Basi kung makita nila Basi kung ano pang pensaro nila. Paano ako makabakal sang amo sini kamahal nga kulintas? Ay. Oo, gali no. Sige. Hukson ko na lang sa liog mo. Kapang hindi mo na ini pag-ibalik sa akon, ha? Oo, Kagsalamat, ha? Wala ina sa akon. Kinahanglan ko na siguro nga magbalik sa talamnan. Basi ko na tingala na sila. Nakapanawag na ako. Pero hapon na. Wala man ako nagsulod diri bilang kabulig para magtulog lang, no? Nga abala nga kaisipan gid sa imo. Crisanto, ano ka ba naman? Tama na nga halok ina, Babe, sulito nato na ginhimo naton kagabi. Ano? Please.
Pasensya ka na. Hindi ko gidabi mapungkan ang balatsyagon ko sa imo. Kagusto kong mabatian kung nalipay ka man. Buang kagid pala mo. Paano kung makahibalo sining iban? Nga nga nang ginawa ka sa madalon. Inali lang ang nagsubong nawong mo. Nabalaka lang ako. Sa diin ayan ako talon sini. Wala ka sa dapat nga kabalakan. Akong bahala sa imo. Apang, nang pamaman siguro. Kung nga ang kinahanglan anay naton nga taguon ini. Oo. Pero, ihayag man bala naton ini? Of course. Nga hindi. Apang sa husto nga tion. Kagatagi ako sang tion. Hindi madali ang sitwasyon. Nakaibala ko. Nga hindi pata sa apang amo gidi na. Kung amo, mahulat ako. Salamat ha. Salamat? Para sa ano? Nagkahibalo ka naman kung para sa ano Hindi na kinahanglan nga pasalamatan mo ako. Amo ining husto, hindi pala? Kinahanglan ko na siguro nga maglakat. Sige. Kari ka. Alora? Anak? Nay? Ano? Nobyo mo na bala si Dario? Aba, hindi nay Nakita ko kamo nga dungan nga nag-abot. Natabuan lang nga nagdungan kami sa pagpauli, nay. Apang hindi ko siya nobyo. Oo. Ginaako ko nga daw may tuyo siya nga mga luyag sa akon. Apang sa nakita siguro niya nga wala siya sang mapaabot sa akon, wala na lang siya nagpadayon. Ay. Ako ang naluoy magpanumdum sang ginabuhat mo sa Villa Ignacio. Ano abi kung diri ka na lang sa balay? Total, hindi naman kinahanglan nga magtapos ka sang imo nga pagtuon. Kay mamana ka man gihapon. Kag ang bana mo na ang masagod sa imo. Hindi ako sinanay. Mataas ang handom ko sa kabuhi. Gusto ko gid nga makatapos sa akon pagtuon. Sa sina, makakita ako sang maayong nga trabaho. Gusto ko gid kamo nga matagan sang masulhay nga kabuhi, nay. Ate, kamusta man ang trabaho mo dito? Okay lang Maayo ko na mo. Apang maghalong kagid permi, ha? Hindi ka basta-basta lang nga magsalig sa mga lalaki. Oo, nay. Tandaan ko, ina. Daw nahuya ako kay nanay. Dumatuna ako sa kahuya. Tungod sa ginhimo ko nga pagtugyan sang kaugalingon ko kay Crisanto. Apang, hindi man ina mahibalan sa mga ginikanan ko.
Apang kung mahibalaan kitman. Sigurado nga batunon Manila si Crisanto. Hindi sila sang hindi namon kaliwat eh. Bisan pagani ang mga kasubong namon nga wala nagdako sa amon komunidad. Nakahibalo ako nga mamatok sila kung isilin ko nga ginahigugma ko si Crisanto. Apang nakahibalo ako nga mahangpan nila ako. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan so dagadinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong latuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang paganihan ko. Direksyon, Marnie Mongkal. Someone new someday. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan umalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos.
sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Amo ina si Mugatar. Basta ginsiling niya, buhaton niya. Nagsiling siya sa akon, nga kung magdaog siya, mapagunting siya. Kag ipakasal niya ako. Kag amo ina nga subong nagapangita gid ako sang pagi nga hindi magdaog si Mugatar sa politika mo. Kag ang gusto ko kuntani, hindi siya pagbuligan ni Gilbert. Si Gilbert kadaan ang nagasulat sa iya ginahambal kung magkampanya siya. Amo ina nga kinahanglan si Crystal. Hambalon niya si Gilbert nga maguntat na siya sa pagbulig sa kay Mugatar. Kagusto ko, buligan niya ako nga mapasugot si Gilbert nga maguntat na sa pagbulig sa Partido Abansi. Ano? Oo. Hindi bala, amoy nang gusto mo nga matabo. Nga hindi ka makapakasal kay Elias Mugatar? Hindi niya mahimo. Hindi mahimo nga kalimtan niya ang iya nga panata. Pero nagsiling ka nga hindi ka magpakasal sa iya. Kagang mahimo mo na lang nga himuon, amo nga magpalagyo ka sa iya. Kay tama katunog sang balita nga siyang magadaog. Bangod gani nga ginabuligan siya ni Gilbert. Carmen, wala sang mahimo si Crystal kung hindi maluyag si Gilbert nga maguntat sa pagbulig kay Mugatar. Apang Marigold, abyan ninyo ako. Amo gani nga nagabulig ako sa imo. Wala magsalir ang akong plan A. Gani, makadto kita sa plan B. Kagang plan B, amo nga magpalagyo ka kay Mugatar. Kag hindi ka na magpakita diri. Ano? Hindi ako magpakita? Kag paano naman na iya? Hindi gali ako magpakita kay Crystal? Kung hindi ako magpakita sa iya, hindi kaya magpasugot nga hindi ko makita ang bata nga ato. Kung amo, paano na inakaroon man? Bangod nga tumanon gini Mugatar ang iya panata nga magpagunting siya kag magpakasal ka sa iya. Kag wala kita sang rason nga mamilit kay Gilbert. Agod nga maguntat siya sa pagbulig kay Mugatar. Bangon nagpangako siya nga magbulig sa kandidatura ni Mugatar. Gani, wala na kita sang mahimo pa. Ay, Carmen, naunahan niya kita. Wala na kita sang mahimo. Ang himuon na lang naton, amo nga maghulat na lang kung ano ang matabo. Nakahibalo ako. Malapit na lang magbata si Crystal sang akon ikaduha nga apo. O Diyos ko, kabay pa nga wala sang kompromiso ang iya pagbata. Nakahibalo ako.
Gahasta subong. Ginakalisod pa niya ang natabo sa iya una nga anak. Kag hindi na ako maluyag nga masulit pa ato. Ay, buwas. Makadto ako didto. Didto ako matinir hasta nga makabata si Kristal. Kag suno sa iya ginsugid sa akon, ang iya kuno ikaduha nga anak, isa ka lalaki. Aba, Ma'am Rosa, ari ka gali? Oo, Susan. Mabisita ako kay Kristal. Madugbata na siya eh. Kag gusto ko nga makabulig sa iya bisan paano. Ay, abo gali. Ay, abi ang imo mga malita, Ma'am Rosa. Kay dalon ko ina sa imo kwarto ah. Ay, hoo gali. Si Day Kristal, ato sa iya kwarto. Kag si Dr. Gilbert, naglakat na sa iya pasyente. Kag hindi ka lang magpalibog, Ma'am Rosa ah. Ang parte sa mga pagkaon nga lutoon, ako nang mahibalo sina ah. Sige, Susan. Salamat gid ha. Nakahibalo gid ako nga maayo ka magluto. Ay, hindi man sa pagpabugal, Ma'am, no? Pero matuod, ina. Ay, huugali, Ma'am. Dalon ko na ang imo nga malita, ha? Sige. Madamo gid ka salamat, Susan, ha? Abo na ako, Ma'am. Ato na siya. Nakahibalo ako nga hindi siya maluyag nga magtinir ako sa kusina. Pero ang matuod, mas manami kuya magluto sang sa iya eh. Lalaki ang iya nga bata. Bay, amo gali? Oo. Hapiton kay ikaw diri karon ha? Kay mabisita kita kay Kristal. Oo, Carmen. Mahulat ako sa imo. Carlo, malakat ko anay kay Kristal ha. Bantayan mo si Cardo nga hindi magpanaog sa balay. Basi kung lagso niyang mga baby Si Carlo, doon nakahangop siya sa akong kinhambal sa iya. Kagbantayan niya si Cardo nga hindi magpanaog sa balay. Si Cardo naman, nahadlokid sa iya. Ay, natingalagid ako. Kung nga ang akigid ang ido niya sa iya. Sa wala pa siya makahalin agad nga magsakay sa barko. Ginbili na niya nga hindi ko pagpabayaan si Carlo. At ipanon ko kuno inis ang maayo. Abang subong. Ginkontra na siya sang iya ido. Pero ano yan ang natabo? Ay, si Cardo, nahadlo ka magpanaog. Bangod ara si Carlo nga nagalok ko sa hagdanan. Ay, gani makasiguro ako nga hindi siya makapanaog. Agod nga maghimo sang butang sa lawayon.
Bye, Owen. Oh, hi Cindy. Sa din ka makanto? Sa printing press. Ay, hogali. Nakaibalo ako nga may ginasulat ka nga daw isa ka biography. Gang title. Ang title sa amo nga libro, amo ang kabuhi ni Kapitan Aurelio. Matuod na Cindy. Kanakabati ako nga matawang reviews ng amo nga libro. Congrats, Owen. Salamat kid Cindy. Abi mo, nagasulat lang ako sa among nga libro. Kay bisan ako nagadayaw sa kay Kapitan. Tumrag saon matuod ang iya nga adventure. Kaga matuod nga natabo. Bagod may mga pamatuod nga mga tawo nga nakasaksi sa among nga mga hitabo. Kagbuhi pa sila. Oh, really? Oo, Cindy. Kagabi mo, madalit na lang na i-publish ang libro ngayon eh. Nagkamala na kami sa publisher eh. Wow. Congrats, Liwat. Hindi bala ako imbitado kung may selebrasyon ng hiwaton? Aba, nga hindi. All the time, Cindy. Basta ikaw. Sige. Mauna na ako sa imo, ha? Bye. Bye, Owen. Ato na siya. Pagmadugay na ako nga naga-research party sa iya. Wala pa siya sa girlfriend. Gwapo pa. Kagbadamo man ng mga matahom nga mga prospect nga nagahulat sa iya. Agod maging madinalagon siya. Crystal, ka-cute nga baby. Kagkanawang pa ni Gilbert. Siguro, nalimtan mo ng kalisod nga ginbilin sa imo sa madula si Joy. Hindi Marigold. Hindi matabo ina. Bisan anong matabo. Hindi ko malimtan si Joy. Ang akon anak. Naginkugos ko lang sa makadali. Kaginkuha man sa akon dayon. Hindi ko siya malimtan. Bisan diin man ako makaabot. Kagbisan ano pa ang matabo. Nagapabilin siya nga buhi sa akon dughan. May ara siya nga lugar nga hindi maparnas ang panahon. Ang matuod, amoy nang natabo sa akon, Crystal. Sang mapatay ang akon manghod nga si Edwin, naglaom ako nga katapusan na sang tanan. Apang sa pagligad sang panahon, ginbaton ko ng kamatuoran nga hindi na siya magbalik. Sa gihapon, ari siya sa akon tughan, kag hindi maistan sang bisan sino. Sino gali ang ngalan sang baby nga ini, Crystal? Si Mateo James. Nga Mateo James? Kay Mateo ang ngalan sang amay ko. Kag James naman, para kay Kapitan Aurelio. Wala gid ako yung maguna-una. Nga ang ngalan gali ni Captain Aurelio. Amo ang Captain Aurelio James. Naluyagan ko ang ngalan niya, ina. Matthew James. Tingala ko man nga hindi makakasang yuhom ni Captain Aurelio kay nakahibalo na siya nga ang ngalan niya. Ginsunod para kay Baby James. Mateo James. Hindi ako malimtan ni Crystal. Tubtubsan o. Bangod ang alan ko. Natabid kay Mateo James. Hamak mo ina. Bisan wala na ako ang akon ngalan. Magapabilin sa ilahan dumanan. Kagang handumanan nila sa akon. Handumanan Manila kay Escarlata.
Kagabi nagdamgo naman ako sa kay Escarlata. Nagapungko siya sa isa ka bato nga ara sa higad sang baypay. Nagapamaypay siya sa akon. Kag nagkahibalo ako. Malapit na lang kami nga magkitay. Apang hindi pa ako maluyag nga maghalin, nga wala ko pa mabasa ang akong libro, sang kabuhi, nga ginsulat ni Owen. Oh, Escarlata, jutay na lang at iyon ang aton hulaton. Kag magakita ay na kita. Maabot na ang akong katapusan nga tiyon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!